Sa number 5, construction sang bago nga Provincial Administration Center Building sang probinsya sa Dalan Gatuslao sa Bacolod ang nagpuntat. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga sa impormasyon nga iya nabaton gikan sa tiglawas sang Dynamic Builders and Construction Company nga mayara sang financial problems ang kumpanya. Sa interview sa media sang Webes ang aga, ginsiling ni Governor Lacson nga iya ginapaabot ang update bahin diri. Wala man sang utang ang probinsya sa contractor suno kay Lacson. Sa praise statement nga ginrelease ng Dynamic Builders nga ginagdaan ni Nelson Infante, ang consultant gina-affirm nila ang commitment nila sa pagpadayon sa construction sa Provincial Administration Center. Tigayon na nakakuha sa nagkakaigo ng funding ang kumpanya sa pagpasiguro sa tayuyon na pagtapos ng proyekto. Luyag man nila nga ipasiguro ang quality standards kag sa pag-comply sa mga regulation kag timely nga delivery sang among public infrastructure. Ang construction sang 7-story building ang ginsugdan sang 2022 kag nagabalor sang halos 1 billion pesos, lakip na diri ang mga furniture kag fixture. I think everybody can see it. No, it has, I think, completely stopped. No, from what I gather from their representatives is that financial problems and Problema. So I have to hear from them again if there's any improvement. No? But right now, it seems that it has stopped. Sayang because it's almost done. It's almost done, but I have to hear from them again kung they have solved that issue about financing. Bali ubos ng budget go for that building. It seems that way, no? So though wala man kami utang sa ila, so I still have to hear from them.